Suno sa maid-id nga pagtuon sa mga Bible scholars, wala sang kalag nga nagagwa sa lawas ng tao kung mapatay ini. Kag ining kalag gina-consider nga conscious kag immortal. Pero paanong ginasiling sa Genesis chapter 35 verse 18? Ini nagasiling, kag sang nagataliwan ang iya kalag, ang kalag ni Raquel, kay napatay siya, ginhingalanan niya siya Ben-Oni. Si Raquel nagbunag sa iya bata, kag napatay siya. Pero antes siya mapatay, nahingalanan niya pang iya bata nga Ben-Oni. Apang ginhingalanan siya sa iya amay Benjamin. Tungod sa pagka-imposible sang kalag nga mag-exister sa guwa sang lawas ng tao, paano nato nini ma-explain ang klaro nga contradiction sa atong belief nga wala sang kalag nga nagagwa sa lawas ng tao kung mapatay siya? Nga ini nga kalag gina-consider naton nga conscious kag immortal. Tungod kay sa verse nga aton ginbasa, ang verse nagasugid sa aton nga ang kalag ni Raquel nagbiya sa iya. So first kinahanglan naton magbalik sa creation formula. Sa Genesis chapter 2 verse 7, ang Ginoong Dios naghimo sa tao gikan sa yabok sang duta kag naghuyop sa iya ilong sang ginhawa sang kabuhi, kag ang tao nangin buhi nga kalag. Karon aton nahibaluan nga ang formula sa pagtuga nga ginatawag simple lang gid yabok sang duta plus ginhawa sang kabuhi equals buhi nga kalag. Para mabuhi ang tao nga ginatawag nga buhi nga kalag, ang yabok sang duta nga ginhurma sang Ginoo iya lang gidughangan sang ginhawa sang kabuhi. Wala sa nagbutang sang kalag sa ginhurmaya nga lawas ng tao nga iya ginhuypan sang ginhawa sang iya kabuhi. So kung ang tao mapatay, baliskad lang gid ang matabo kung sa creation nag-plus sa kamatayon ma-minus na gid, mabuhin lang gid. Kung sa kamatayon buhi nga kalag minus ginhawa sang kabuhi equals yabok. Hindi ba lang sa dugay nga proseso sang decomposition kung ang tao mapatay magabalik siya sa yabok? Pero sa pagkapatay sang tao, wala sang kalag nga magagawa sa iya kundi ang ginhawa lang gid sang kabuhi nga mong ginhatag sang Dios sa iya, no? Sa tion sang pagtuga kaya mo lang ang ginhatag sang Ginoo, so mo lang ito ang magagwa naman. Karon aton sabton ang pamangkot, ano galito ang ginasiling sa Genesis chapter 35 verse 18 nga kalag nga nagbiya sa kay Raquel sang napatay siya? So ang pulong kalag gin-translate harin sa Hebrew nga pulong nefesh nga buot silingon kabuhi, meaning niya kabuhi. So 118 times gingamit din sa sa may Old Testament Bible, kag wala gid mi isa katinion nga ang word nga kalag dira nag-refer sa isa ka conscious being kag immortal. Wala sang amo sina. So ang kalag sa Biblia simply means life or anything nga nagakabuhi. Amo man ina ang gingamit nga pulong sa Genesis chapter 1 verse 30. Ang pulong nga kalag nga nag-refer sa Genesis 1 verse 30, ang mga animals dira gintawag nga kalag, nefesh. Pero hindi sila kalag nga suno sa gina-claim sa iban nga paino kung mapatay ang tao nagagwa sa lawas kag conscious sa kag immortal. So singon nga ang kalag tugali nga nagbiya sa lawas ni Raquel sa napatay siya, amo to ang kabuhi, ang iya kabuhi nagbiya sa iya. So karon aton na klaro nga wala sang contradiction sa atong belief. Ang kalag is just simply means nga kabuhi siya. Kag kita nga mga tao sunod sa creation, sa formula yabok sang duta plus ginhawa sang kabuhi equals buhi nga kalag. Kita nga tao ginatawag man buhi nga kalag because we are living